27 ka sachet isang ginapatian shabu na recover sa isa ka manog kasag. 150,000 pesos ginabulubanta nga balor sang illegal nga droga. Yaring balita ang aton gintutukan. Matapos ginkasasang Talisay Police Station ang bypass operation, batok sa isa ka manog baligya kasag nga si Marlon Elupitan, nakuha sa subject ang pitutan ng kasasya isang ginasuspetsuhan shabu. Ang 40 anyos ang madugay na ginamonitor sa kapulisan, kag ginapasuni ara sa likod sa pila kapag pangawat sa syudad, kag isa man kuno ka gun for hire. Sa illegal nga operasyon, nakilalang suspect sa madamong alias. Pareho sang Kid, Alias Dodoy o Kunmaoy. Kain natin sa mga magtutulak ng illegal na droga na huwag natin ipagpatuloy ito at maigting na yung police operation. Nagpamaliban ang suspect na magpahayag sa iyabahin sa news team. Pangabuyan mo gini, no? Or gina-deny mo ng aligasyon sa imo? Why gino? Magluwas sa ginapatihan droga, nakuhaan man sa kalibre 45 nga armas ang suspect, magazine kag mga bala. Ginpasakaan na inikaso sa paglapas ng election gun ban kag RA 9165 sa paghupot sa illegal nga droga. Pod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.